Paskua mabatsyagan sa syudad sang Iloilo bisan yara sa tunga sang pandemya. Malamig nga dapya sang hangin, masanag nga mga parol, dalagko nga mga Christmas tree, kag nagaidlak nga mga Christmas lights kun gabi ang mabatsyagan kag makitan sa syudad sang Iloilo. Bagay nga ginkalipay sang pila ka mga Ilonggo nga masami nagalagaw ilabi na kun gabi. Kaangay nga lang sang 28 anyos nga si Jessa Marie Cirilo. Kaupod sini nga nagapaliwaliwa sa Plaza Sang Molo ang iya magulang kag abyan. I feel hopeful and kanami gid sang pamatyagan because with the help of lightings and parol ma-feel mo gid ang essence sang Christmas despite of pandemic and despite sa challenge sang aton sang COVID. Apisar sa mga pagtilaw kag pagpanghangkat nga naatubang sang tanan sini nga tion sang pandemya, wala sa gihapon nagauntat sa pag-uswag ang syudad sang Iloilo. Mensahe ni Mayor Jerry Treñas sa tagsa ka Ilonggo, as we continue to gradually recover from the impacts of this pandemic, we find another reason to celebrate this most beautiful time of the year. Aside from rejoicing because of the birth of Jesus and observing family traditions, this year we dedicate the celebration to the milestones and achievements of our beloved city. Recently, we were challenged by Typhoon Odette, but with your unwavering support, we continue to rise to the occasions and achieve greater heights of excellence. Padayon naton ang pagpauswag sang aton pinalangga nga syudad. May we all have a Merry Christmas, may inuswagon nga Paskwa sa inyong tanan. nagalao mga alkalde nga pinaagi sa kooperasyon kag pagbuligay sang mga Ilonggo. Malampuwasan sang syudad ang kabudlay kag pagtilaw para malabot ang mainiswagon nga pagsaulog sang Paskwa kag bag-ong tuig. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Presyo sa mga pagkaon nga masami ginahanda sa Noche Buena ang nagsaka. Paghatagay sang regalo kag paghanda sang manamit nga pagkaon sa Noche Buena ang pila lang sa mga tradisyonal nga pamaagi sa pamilyang Ilonggo sa pagsaulog sang kaadlawan ni Ginoong Hesukristo. Ginpakigbahin ni Mary Grace Pavrigar, manugbaligya sang karne nga nagsaka ang presyo sang pila ka mga pagkaon nga masami nga ginahanda sa tion sang Paskwa. Sadto nagalabot lamang sa 200 pesos tubtob 280 pesos ang presyo sang karne. Subong nagsaka na ini sa 320 pesos. Apang para kay Fabrigar, importante nga nagapangibabaw sa gihapon ang pagpalanggaanay paagi sa pagtinipon-tipon sang tagsa ka pamilya sini nga tion sang Paskwa. Importante man nga makahanda kita kasi siyempre sa katoy kay isama lang na mo nga makabanding-banding pamilya mo. Yan na may luto-luto ka mo, may salo-salo mo. Ginpakigbahin man ni Fabrigar ang mga putahe nga ila masami ginaluto sa tion sang Paskwa. Hindi ginamadula siguro ng spaghetti, bihon, mga muna, lumpia. Nangin masako naman kag nagahingagaw sa pagpamakal sang panakot sa ilahanda sa Noche Buena si Josephine Sandicho. Suno kay Sandicho, importante ang pag-alokar sa nagakaigo nga budget sa pagpamakal agud malikawan ang panic buying. Ang ako nga mahambal parte sa Paskwa subong nga nagapamakal. Paski may ara man kamo pero dapat may budget kagid para dira. Ano mo lang gid ang imo budget nga kuan mo man ang tanan bala nga kinahanglanon mo. Hindi lang nga basta ka lang gasto nga gasto. Kinala may ano gid may preparasyon ka lang sa para sa pagkuan sang New Year sa Paskwa ka sa makaabot ka sa New Year na may ara ka lang tipunan sa pamilya. Apisar nga nagsaka ang presyo sang pila ka mga pagkaon nga ginahanda sa Noche Buena. Nagapatimaan lang nga ang pag-angkon sa nagakaigo nga budget, ang sikreto agud malikawan ang panic buying sini nga holiday season. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.